ko na-discuss na ni sa bahin ng EOC, and joining us tonight is the Deputy for Medical Data and Analysis. May ni kay datos gigag pag-analisar bla makabulig sa aton eksplikar. Joining us tonight is Dr. Chris Surungon on the line. Doc, how are you? Merry Christmas. Yes, Action Art, Merry Christmas and advance Happy New Year, especially sa atong pagpalamati sa imong programa. Salamat gid, Doc. First and foremost, siling kugulpiada lang niya si COVID o ginhatagan nilang tanay jutay nga konsuelo nga ginpalabot kita sa single digit. Gingulpi kita siling ko siniho nga nagbalik ni si Sais. Siling ni Vice Mayor Elcid kay ina sa interview ko. Siya daw, ka-alarming sini nga sitwasyon. Ano ang inyo sini nga paglantaw, Doc? At sa subong sini, no, nakibot man kita, no, nga gulpi kita, nag-double digit, sang nagsulod nga fresh cases kagabi sa datos sa Emergency Operations Center. Kagina, no, sa aton nga daily huddle, aton na siya gina-review kung di na nagangali ng mga kaso. So far, ang distribution sila sang 16 ka kaso, 4 sila aton mga pregnant, mga nagapusong. Tapos may arak kita sila dira nga 4 nga ang purpose ang ilang pag-RT-PCR, amo ang ilang plano magbiyahe. Mabiyahe sila pakadto sa iba nga pungsod o mabiyahe sila sa iba nga mga probinsya nga nag-require sa RT-PCR. Then may arak kita dira nga 4 na mga asymptomatic, but sa lingon, wala sila kabalo nga may COVID sila. Okay. Part ang ilang work requirements, nagpa-swab sila, dito na balaan nga may COVID sila. Kag ang 4, amo na mga symptomatic na may ginabatsagid, no? May mga flu-like symptoms, amo ina ang rason kung nagpa-RT-PCR sila. Okay. So sa subong sini, amo ina ang profile sang 16 nato nga kaso. Apang ang ginalantaw ta naman nga datos nga nagsulod sa mga nga fresh cases naton. So far, partial nga result, no, partial pa lang nga report sa aton mga molecular laboratory kay hasta alas 10 pa sa gabi ang ato nga cut-off. Okay. So far, ang ato nga kaso ara pa lang sa 2. Ay, salamat. Subong ni nga gabi. Ay, salamat. So, ginalantaw naton nga tungod sa mga nagapusong, kag tungod sa mga work-related kag travel requirement ng mga asymptomatic, amo ina ang rason nga nakita naton nga nagtaas ang aton nga kaso. Amo nang buong silingon nga pinasige magyapon naton ang aton mga surveillance testing, especially kung may anak kita mga clustering of cases, kag ginapangapay gid permi sa aton ni Mayor Bing kag ni Vice Mayor Elcid nga miskan naganubo aton nga kaso kag damo na napakunahan sa syudad sa Bacolod, dapat hindi man tagyapo maging kampante, dapat ma-enforce na gyapon ng minimum health protocol, magamit na gyapon sa face mask, no, maghugas kamot, mag-observe sa physical distancing, labi na gid kung nag-attend sa mga parties, labi na gid kung lain-lain nga babol ang imo nga ginatagtuan, magapagkagali babol, kung nagagwa ka sa pamilya mo, kung nagagwa ka sa imo nga circle of family or circle of friends, amo man ang upod mo sa inyo nga panimalay. Yes. Pero paano naman, nalakip man sa hadol ninyo, kay siling kubaw, ang mga moldo ginbuyan, storil ang tao, bit-bit, pati mga months old nga kabataan, ang iban, way pa face mask kabataan, dinalagan sa mall ka nga nagalagaw, nagalakip pagidok bala sa NGC, amot na discussion sa inyo hadol? Yes, actually, Action Art, tanan ina ang mga obserbasyon nimo na-discuss ka na sa aton nga daily huddle sa aton Emergency Operations Center. Ang aton nga panumdumon, ara ang syudad sa Bacolod sa Alert Level 2. Okay. So aton man lang gina-implementar ang provision sa Alert Level 2. As much as we wanted nga ikontrolon ang pagsunod sa mga pumuluyo naton, sa mga malls, sa mga establishment, ugaling violate kita sa provision sa aton nga Alert Level 2 nga amo na subong napaidalo mag syudad sa Bacolod. That's the reason why aton permi gina-remind ang pumuluyo sa minimum health protocol, aton gina-remind ang mga malls, ang mga establishmento, ang mga kalan-an, no, ang mga especially mga closed buildings, mga closed spaces, nga dapat ang ilang mga marshals, ang ilang mga health officers, sige libod, sige panaway, sige ang pag-remind sa pumuluyo sa pag-obserba sa minimum health protocol. Labi na din, no, makita natong kisa sa aton ng mga parks, no, sa mga open nga areas, sa pumuluyo, ginasiguro naton ang ating task force disciplina, ang aton mga uniform personnel, kag aton mga tanod nga gipadala sa aton mga kalain-laing mga barangay kapitan na na-deputize sila kag napadala sa field
para manaway kag mag-enforce kit sa minimum health protocol. But at the end of the day, Action Art, nagapangayo gid kita sang bulik kag sang kooperasyon sang pumuluyo para at least masustenir tagid ang pagpanubo sang kaso nga hindi gid kita magsalig kag maghalong gid kita kay ini si COVID kisa traidor ini eh. May posipos nang sa mapaway-huway sa gulpila mabutwa na naman sa kag tirahon niya naman kita. Na. Kasi amo na sa subong kung lang tawon mo sa datos sa Department of Health Action Art sang ligad ng mga sinimana duwa lang gid ka lugar sa Western Visayas ang nabutang sa alert level 1. Amo ina ang syudad sa Iloilo kag syudad sa Bacolod. Apang subong nga adlaw nga datos, Bacolod City na gid lang ang nabilin sa alert level 1 kay tungod ang kaso na maintenance naton, ang 2 weeks growth rate naton na maintenance sa Nubo kag nabinagid ang hospital capacity utilization rate naton Nubo gyapon diri sa syudad sa Bacolod. That's why ini nga gains naton nga ginpangabudlayan sa atong pumuluyo, ginpangabudlayan sa atong mga frontliners, sa atong healthcare workers, hindi ta pag-ibutang sa uyang. Dapat naton proteksyonan kag isustener para sa pag-abri sa bagong tuig. We will now welcome 2022 na matawhay ang atong sitwasyon sa COVID para makarecover kita tanan kag ang wheels of the economy sige-sige ang pag-turn kag makabawi kita sa 2022 kag padayonon naton gid ang progreso para sa syudad sa Bacolod. Yes. So, ano ang inyong paglantaw? No? Kung magpadayon ining trend, magpadayon ining sitwasyon, nagapati ka, Dok, nga hindi matabo ang ginakabalakan nga pagtaas o may surge nga matabo after the New Year celebration? At may posibilidad gini na sa Action Art kiti una sa tanan halin sang Christmas kag sa New Year nga ni makita ta ang pagtinagsa sa mga tao sa mga malls, ang pag-attend sa mga tao sa mga different na mga parties, sa mga family gatherings. Kiti daw na ano kita daw na maguhan kita nga subong for the first time after almost 2 years. Nakapungkuanay kita, nakaselebrate kita sa mga parties, nakaselebrate kita sa mga Christmas gatherings, New Year parties. So gina-expectar ta nga in the next 14 days crucial ini nga mga iladlaw kay base makita ta pagsaka sa kaso apang sige-sige atong pag-monitor sila, sige-sige ang atong panaway, sige-sige atong pag-remind. That's why ang atong subong ginapabaskog among prevention nga estratehiya naton no para at least ma-remind kita pumuluyo nga yes, we can enjoy. Yes, we have holidays. Yes, there is an upcoming New Year's Eve and New Year celebration, but COVID is still with us. COVID is everywhere. Halugi kita. No? Kay base karon sa party nga katuanta, sa establishmentong katuanta, kung di man taga kanto, base makibot lang kita na makadakop kita sa COVID. Galing ang manami lang sa syudad sa Bacolod, 104.04% na ang natagal the first dose, 93.33% na ang na-fully vaccinate naton, 10.71 ang partially vaccinated. Amo ni ang isa sa mga baskog nato nga proteksyon kontra COVID-19. Yes. By the way, isalot ko na lang, maki-update ako sa imo. May special vaccination kita kaina. What was the result? Pila ang nangin numero nga na bakunahan ta, Doc? Yes, no, nami man sa outcome natong kagina, may mga sumatotal, mga lapit-lapit kita 750 to 800 na mga pumuluyo nato nga nagdagsa sa Ayala Mall kagina sa aton nga special vaccination nga ginkandak. No, subong nga adlaw tungod sa demand sa pumuluyo nato nga gusto magpa-booster dose, magpa-second dose o magpa-first dose. Kag ginakalipay tagid nga damo gid ang nagpabakuna kag ma-resume ang tanan nga vaccination operation sang syudad sa Bacolod mag-abot ang January 3, 2022. Aha. So on that note, Doc, halunggid and keep us posted whatever mabulig namon to inform the public, to remind them, especially sa ginapatuman nga health protocol. Salamat kid Doc. God bless sa imo in advance. Happy New Year. Happy New Year, Action Art. Salamat gid, mabuhay ka. Kag salamat gid sa inyong kooperasyon, kag bulik sa inyong istasyon sa pagpabato ta sa COVID, kag sa pag-accomplish ta sang maayo nga numero naton sa Bacolod City Vaccination Program. Sa ngalan ni Mayor Bing, ni Vice Mayor El Cid, kag sa among Executive Director Ma'am Emily Gaspiang, Happy New Year sa inyong tanan. Ini si Dr. Sorongon, nag-greet sa inyo sa malipat kag happy COVID-free New Year sa atong tanan. God Salamat. bless. Good night. Good night. Action Firing Line.